Mga alumni kag pumuluyo sang Banwa sang Leso Aklan naghugbong para sa pagbangon sa nasunog nga Leso Integrated School. Samtang lalaki nga nagpost kag nag-viral sa social media na tuoy sa sunog nga natabo, nag-public apology. Hiningin tutukan ni Rojimar Sukaldito. Nagbuloligay ang mga pamuluyo sa Banwa sang Leso, mga maestra kag staff sa pagpaninlo sang nasunog nga Leso Integrated School. Pinaagi sa clean-up drive kaina sang aga. Matandaan nga Lunes sang gabi sang gintupok sang kalayo. Ang halos 12 taran ka mga classroom sang Leso Integrated School. Kaupod ang library kag principal's office. Nabuhi ang pagbinuligay sa mga pamuluyo para mapabangon ang ila alma mater sa nagluntad nga trahedya. Ginalauman man ang pagdagsa sang donasyon, agod liwat nga mapatindog ang mga nasunog nga hulot klasihan. Samtang nag-public apology naman ang lalaki nga nag-viral sa post na hanungod sa sunog nga nagluntad sa Leso Integrated School. Sa iyang nga post sa social media site, nangayo inis ang pasaylo sa mga kasimanwa sa Leso kag nagpadulong mismo sa Leso Police Station. Suno sa lalaki, nakabatyag na inis ang depression sa 3 ka adlaw nga hindi makatulugan tungod sa iya ginhimo. Ginbaha sang komento sa mga netizen ang post sini kag lunsay negatibo ang reaksyon. Rojimar Sukaldito para sa One Western Visayas.